mo pamilya, dipinsa sa kabilugan sang komunidad sa diin ikaw nagapuyo. Maayo ini. Amo ining kahigayunan naton nga makapabakuna, first, second dose. At least makasiling ikaw nga may kumpiyansa ka sa lawas mo. Nga hindi ka posible matapikan sang kagaw kung nakapabakuna ka na. Pero hindi magkin kampante. Dapat bisan mabakunahan na sundon gyapon ang mga health protocol naton. Ano ini siya? Ang pagsuksok sa face mask, face shield, kag social distancing. Hindi natin inapagkalipatan. Hindi kita magsalig. Bisan pa, nabakunahan na kita. Kay kabudlay ang kagaw ya, posibilidad kung mataas-taas ang iya sini abilidad, amo ng siling sang wobla, nga kadelikado, subong makamamatay gid, didligid ang COVID-19 ikumparar sang sadtong tuig 2020. So, ang siningon, naglala pagid siya. Naglain pagid ang sitwasyon. Kaya nag-isog pagid ang kagaw. Labi na gid nga makamamatay ini siya. Amo ni paandam sang aton sini nga World Health Organization nga dapat extra nga paghalong kadelikado gid. Kung nagligad nga tuig, madamo ang nabiktima, mas madamo ang iguon kag mas delikado. Didli na gid niya ang subong ang kagaw. Puwerte, no? Samtang gadugay, gabaskog siya. Ang iba niya, samtang gadugay, gahina. Ini siya lain, samtang gadugay, gabaskog. Gabuto pa, so, halong. Amulay ng aton dipinsa sa aton lawas. Halong. Wala na iban. Hindi magpakatiga. Hindi magkumpiyansa. May mga tao, pagkita nga sa gyapon, wala agapati, negosyo ko, no? Ang COVID-19. Milyon na nagkalamatay, negosyo pang ara sila pinsan. So ang ato niya, kita yung nagapati, proteksyon, wala na iban na, kay kadelikado na sang COVID karon nga tuig. Kag ipangamuyo, tagid nga kubay pa, ini siya, mag-iskirda na, madula na sa bilog nga kalibutan. Anong natabo nga daw hindi siya magalin? Anong natabo nga samtang gadugay, gabaskog siya? Amo ina ang dapat tukibon sang aton si mga doktor, mga scientist, kag iban pa nga mangin alamon sa patag sang balakihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Kamusta na? Lunes subong. Baw kahapon puwerte, no? Ang brownout, puwerte kalawig. Amo na siling natumla, ang siniko daw hindi nagid masaligan. Amo na subong nga ang ibang kasinggit na, saylo naman sa pribado. Kaya daw hindi na magwanta ang serbisyo. Basta okay lang, hindi magpareho sa prime water bala, nga nagapaabot kitang bayong serbisyo, ang guaya, palpak, kag porte, kalala sang serbisyo. Amo ni nagakatabo subong. Hamak mo nga mo na ning kainit, i-brown out mo imo. Posible guro, itigana yaman sa Grand Coronation subong, kay di ang aton pambato subong sa pungsod Pilipinas, Ilonggano, taga Iloilo, siling san taga Iloilo, basta Ilongga gwapa. Gali man. O sige, ipangabuyo ta ang kadalagan sang aton kandidata. Ang kadalagan sang aton kandidata bugal sang bilog nga pungsod Pilipinas. Kamusta na ang aton patrol subong galagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod? Ginamonitor na ang mga nagkalatabo sa bilog nga Bacolod probinsya sa sulod sang 24 oras. Bukas na mga merkado. Kamusta na mga biyahidor naton? Ang aton sini mga driver. Okay na? Pasiplatan ta na ang aton patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin, good morning. Aksyon, Fred, good morning sa aton pinalaga ng mga tagpalamati. Good morning, mga kita, Aksyon, Fred. Subong kagahon, damo na sa aton sining mga kautunan ang nagapangapi, no? Subong kagahon mayara, mga nagapangapi, Aksyon, Fred, sa kilid sang Regional Hospital, Kalabanan diri amoni ang bantay sang mga pasyente. While ang iba naton nga mga kauturan along dalan sang Burgos ara man Aksyon Fred nagapangapiman subong kagahon
diin may ara makita kauturan subong nagaamat-amat naman sa pagbiyahe while ang mga tricycle and mga tricycles subong aga mismo aksyon Fred ang ara nakapwesto na nagahulat man aksyon Fred ang iba yung mga tricycles sa kilid mismo sa regional hospital ang ibang diri kung madumduman aksyon Fred sang Domingo nga adlaw amo aksyon Fred no sang mga nagakuan aksyon Fred amo sang mga jogging no kahapon nga adlaw especially Sunday ti Naga-jogging kay nagwa sa balay kay perti kainit. ani man asang aga damo to ga jogging pero ang iban action Fred kapang lakaton mayo man ganini nga iban temprano pa gani ga nabalhasan action Fred pertika inito talking about pertika inito about areas ang Granada action Fred bao dulhog pa ubos action Fred amo ga reklamo pertika no ang brownout lawig lingkote way tamay mo amo ginasa damo sa mga nagareklamo nga kalabanan gani action Fred sa mga nagareklamo ang iban diri mga kabataan halos gahilig action Fred pertika experience nila paano man ang ining malawig nga brownout may iban sa karon ang nagabiyahe subong aga ang mga nagabiyahe subong aga action Fred ang kalabanan diri amo ang mga kuan ang mga salakyan di pasahe halin ni sila sugatan naton karon ang halin sa home site ang iban diri ay ari man diri action Fred halin sa Fortune Town going sila sa downtown area nagapangapi ang kilid sa kilid sang merkado particular sa may Hilado area bukas naman action Fred kag ang bugasan no subong kagahon ang sa bugasan action Fred sa may Sweethearts Rice Store ang bugas sa karon nga ginaamat-amat na plastar nakitaan ta diri ang pinaka-barato nga bugas sa nakitaan ko pa lamang action Fred 42 pesos kaya raman niya diri nga tag 39 sa karon ang well-milled rice nila is 39 pesos. Action Alvin, yes sir. hindi ka magkabalaka. Tapos mo report subong, dugay-dugay pwede ka kapit ya? Kabalo ka ko nga Nga man. ay kadamo sa ngaton pagkaon bit-bit ni GM Baygin kay iya birthday subong. Tingala Birthday sa aton ay ti expert subong. Tingala ko nga daw ka pamalat siya. Kadamo ka lang napasan niya nga pamaaw. GM, happy birthday. Salamat gid sa pamaaw. Happy birthday Toto JM. Ano ko yung kahapon daw may ginakulbaan bala tong isa ka karabaw sa kilid bala action Fred. Sang Hindi na pagilapting karabaw sa lagon niya. Oo, makon mo na yung Ang aton hilaptan karon niya dala nga Balenciana. Damo sa Balenciana nga dala. Ay, Guro ka gabingin luto ina niya eh. Oy, mayo gid ya. Naman na may usa-usangon ta karon. Timing kayo, magluwas sa Balenciana, ang paborito niya action Fred. Sigurado ko ready na kung aga ba lang pang pamahaw. Sigurado ko puto ara na. Pamana niya pa ni action Fred siguro sang butong ba? Wala po to bingkang dalaya. Bingka lang. Oo, ara kadamo. Mayo na. Ibos may ara man siya. Mayo na. Amo na yang mga pagkaon pamahaw. Oo. Mga urig nga pagkaon bala. Oo. Kapin pagidya nga ibos siya, so manes kalamay. Ang gani. Mayad ni siya, kagya maro tamis, no? At mayo man, timing kayo. May nag-text pa di ho. Oo. May papas pa kuno manok ka may ubad. Abaw, Bisaya, pagidya sigurado sampat pagidya action. Amo. Manok nga Bisaya. Sampat pagidya. Magluwas ga manok nga may Bisaya, gapati ko niya action Fred. Paamanan niya pagidya dugay-dugay sang baboy, ang humba, ay abaw. Ranis Panyaga, sampat pagidya. Bayanta na naning karabaw siguro. Bayanta ng baka. Mas importante, may lechon. Kagaiban pa, no?
Happy birthday kay Toto J.M. Barbikin Aksyon Fred. Ang by the way, Aksyon Fred, ang pinakamataas nga presyo karon sa bugas, well-milled rice pero special rice is 51 kilogram. Ang pinakabarato diri is 39 well-milled rice. Iniya sampat din sa aton sining mga kauturan. Kapamili from between ranges 39, 40, 42 to 51 pesos kada kilo ng bugas diri sa kilid mismo, Sweethearts Rice Store kilid sa Burgos Public Market. Temprano pa nga nagbukas para sa aton sining mga kauturan sa nunoy mangguba to. Temprano pa nga nagpasakop ara kuno siya sa kilid sang isa ka court kahulat man sang pasahero. Ay, by the way, Aksyon Fred, nagpakigaangot man kita na istorya taman na Aksyon Fred si Inspector Liberty Injape, spokesperson sang Bacolod City Police Office din out of 91 kamang police personnel nga nagpositibo sadto kagagin pa idalom sa kwarantina timayad man nga balita kay nagnubo Aksyon Fred kay ato balang ila sini nga surveillance testing tinaglabot sila Aksyon Fred sa masubra 90 to be exact 91 ang nagpositibo pero karon nabuhinan sang 84 putsing ganun pito na gid lamang ka mga PNP personnels ang nagpabilin sa quarantine walang iban confirmed as confirmed nga ara kaga naga-duty na karon sa tagsa nila ka mga area of responsibility. Ari Aksyon Fred ang pahayag ni Liberty Injape. Susubukan now, ang mga nagiglang kailangan napili natin sa quarantine facility na ang pito sa mga 50% na natin na una na nag-positive sa COVID-19. Ang the rest sa ila, naman, ang nakagawa na sa quarantine facility, nagbalik na sa ila mga respective na mga police stations para sa pag-render na sa ilang duty. So, matotal sa mga nag-positibo, ganito sila? Mayara, kita dito sa ato surveillance testing 90. May nagsuga nga isang nagulapas na kaya sa date bala. Hindi siya sa surveillance testing nagpositibo siya. So 91, may nasabi sang 7. So buong sa mga 8 or 8 mga personnel na natin nakarecover na mubul sa magpasigayan kita sa surveillance testing sa mga binalan. Fred, confirmation lamang ini kag portion kabahin sa pahayag ni Lieutenant Injape. By the way, good morning sa mga friends naton sa IPM. Nag-umpisa kita kagina Aksyon Fred, Barangay 9 to Barangay Di kamusta? Barangay 19, Basura. Aras kidid sandalan. Wala pa mahakot pa. Way pagid na hakot Aksyon Fred, no? Basi kagabi, hindi man? But lang, kay kinantaw tato kagabi, kung tinagpanaog kita katapos ang harana kagabi, nakita ang Aksyon Fred, ang basura skill sa barangay 9, ang kolor abi, halimbawa, ang ining itong black bag bulutangan sa basura, ara, hasta subong aragyapon. Kaya siguro amo na samod to, ang amo nagligag simana, kundi dapat amon to schedule Martes kag Biyernes, at subong gatumpok ang basura, wala mahakot. I don't know kung anong rason. Ano man? Tumduwa mo to Aksyon Fred, mayo pa tong pick up sa basura, mapalaan kaya nga arad ng basura, kay may kuwan sila Aksyon Fred, may trumpa bala, ay iban ka music, ang iban, may mga reminders, tingog abi sa alkalde sang syudad, sa in relation sa Republic Act 9001, susubong niya Aksyon Fred, ay hindi niya balaan kung anong oras sila maabot. Ang tao hindi ka prepare kay sang una, layo pa lang bisa sa mga subdivisions. Layo pa lang balaan nila ng basura kay may music na o kung may trumpa,
nga ara ang tingog mismo sa nga alkalde on sa kampanya abi sa pagtipon sa mga basura. The same on the part man sa mga IP o kuna truck sa nga basura. May baluan ang iba niya nga arana mga basura ipagwa na ang mga basura kay ari na mga basurero. Amo ni aksyon na Fred ang pila ka mga obserbasyon subong aga Lunes nga adlaw sa diin damo na aksyon na Fred o kung nag-aamat-amatag pila nato ng mga kauturan sa pagpadulong diri sa area sa Burgos Public Market para sa pagpanindahan. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nga rekta diri sa patrol with aksyon na nikiraw ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Grab. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na, madmad na, bangon ron, ano pa? O Lunes ka Lunes, gid may trabaho na. Preparado na kamo ba kahapon, puwerte klawig sa brownout ba? Grabe nga pag-antos ang aton. Perting brown out, pero kung magsuktan na, imo magyapon. Mot, no, palagpat bala. Nakapangumpra na kamo, bao kahapon ti, nagpaburgos ako iya. Para tigana man eh. Bakal pamahaw kapon, pagkatapos, para karon nga aga. Ti may ara na. Pag puli karon may ulo gingaw na ko to. May batuan naman ko to, may paita na ko to. Pakitaan ko lang uta na karon. Sagwa to sa mabalay, may balunggay ito Okay na ni. Ang tinula. May lagaw ko to 3 kabilog lagko ba nami na karon pagalin ko kay na hinuluman ko na to kiti na press blush siya sa ice tinami na karon pagbalik ko sakto gida isugba bala tapos may sinamakan ka ba ko titot ba o kalamunding ba o kanamay kinapananaw ko gid nang pagbakit bala gaso-aso pa panitan mo sa kay sausaw sa sinamakan puwerte sa pagkanamit. May habal-habal makuto nga kamatis. Damo-damo kamatis mong barato. Mantigilinit mo. Nang habal-habal gibla. Nang hana sa maluto. Kiyaron mo siya. Kag isulsaw-saw sa patis. Baw sa kanamit. May kalamunding. Garagoso ang agiya. Kanamiton, oo. Lugadamgo na ko sa akong palamahawon. Karon na aga. Porte sa kanamit ipamahaw. Kamuda, anong pamahaw nyo? Okay lang Ang amon di ati, bisan wala handa ang balay karon di sa amon niya may handa. Kay may birthday, kamu dire, kamu wala. Si GM gayom-yom gid. GM, bila gasto ta? Dako-dako man. Baka dako sa litson mo ba? In order ka, bati ko itong order ni litson. Kada mahal na sa litson gali subong. Ang order ni GM, si Timil. Ang si Timil ko rin, hindi pa kinadako, no? Pero this action, igo na. Thank you, GM, sa litson. Puerting panyaga ni karon kag pamahaw. Puerte, thank you, gid. Sige, dali lang kay mabuylo kita. Ang first portion sang aton nga pulo panamyaw roll call karon nga kagahon. Si Milili Uligo unagid, si Hansel Rose, good morning, si Libet, Mr. Christian Escote, nagamonitor kuno sa Egypt. Kay Kili Jili, good morning sa tanan nga miyembro kuno sang EFC. Si Evangeline Gradas Baterna, sa Barangay Yubo, gamonitor na. Si Alien Marlinko, si Kili Jili, nagatamyaw sa siya anak, happy birthday kay Aljan Jam Apel. Jan, Giam, good morning kag happy birthday gid. God bless kuno. Damo pa kuno nga mga birthday ang palaabuton. Nagpadala 50 stars. Thank you gid. Bawa. Damo may birthday subong ba? Kay Erne Odas Colidas, good morning. Kay Alex Muntisa, kay Dada Hilado da sang Alihes. Good morning makuno. Kay Aksyon Alvin Graba. Kay Neil Brian Baloes.
kay Ronnie Gordon, kay Ibon Bosher sang Germany, ara na siya. Si ang ilaga yung Dato Castillo sa Barangga o Kumbanga Tutong Pilisa, good morning man. May lang nga pag monitor, tagsagid, kaaga, kay Jose Mungcal Torilla, good morning man. Kay Manjo Arnijo, kay Grina Espanola Tandoy, good morning. O sige, kay Merna Liego, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Kadlo dugsing kita, kung aga, tulotamyaw sa aton pila naton ka mga kauturan. Ariglado, dali lang, relax makadali, maarangkada ako sa akong obligasyon. Pero balik na yon, standby. Para sa bayo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 4:30 na. Oy, libre nga medical check-up. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Uy, inalauman na, mainit nga panahon karon nga adlaw Lunes. Nagligad nga si Mana Portino. Grabe itong init sa dagupan. 51, 51, 52, 53 degrees Celsius. Grabe sa dagupan. Ano nang batyagon mo ang heat index dito? Mo silingom lang babatyagan mo nga kainit sa lawas mo. Te karon nga adlaw, mainit ang panahon. Suno sa pag-asa ang mapaang nga panahon tugas ang easterlies. Ang temperatura sa Metro Manila ara sa 26 to 36 degrees Celsius. Sa siyudad sang Tagaytay, 24 to 34 degrees Celsius. Sa siyudad sang Ligaste, o kung Ligaspe, 26 to 33 degrees Celsius. Tugigaraw, 25 to 38 degrees Celsius. Ang Puerto Princesa, siyudad sang Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Suno sa pag-asa, wala sang gale warning. Makabig makanay tubtob kasarangan ang pagbalod sa nakatungdan nga bahin sang pungsod. Halong lang kay Portigid, hindi gid magbuanta ang kainiton kagkapaang magatuga ini siya sang balatian. Hindi mo maintindihan kung nga aga aliwasaka. Ang heat stroke Portigid, halong-halong gigita. Inom damo tubig para proteksyon. Amak mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Payunggayong Rinan, good morning. Kay Prito Bernel, good morning man. Subong man, dira ka Junior Pilahio sa Singkang Airport. Kamusta ka dira? Dira sa Progreso Village, Araw Block 61, kay Liberty Bagayas, kay Lida Kabugwason, kay Melanie Riales, Emilda Kagbiboy Kabugwason, sa Barangay 6 Pilit, Leticia Salazar, kay Marina Trinidad, kay Nini Atisar, kay Janjan Lansar, kay Mirian Balaguer, kay Yuli Guarnela, kay Andrea Cagjon Himina, kay Ili Bingkalda sa Purok Lawayan, Takas, good morning lang. Upod-upod lang sa ito na, tagsa ka kaagahon. Okay man?
Kaya kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na. Kay Ruben Tampos ng LTO, kay Raul Alibuga, galadlad na pamahaw sa Dalom. Kay Roy Marino, kay Pareri Miyas Arroyo, good morning da. Kay Marvin C, kay John Hidalgo sa Manapla, kay Paring Erning Hurilya, dira kay Paring Istoy Bangona, Querido. Nini Pato, sino to gani ang si Victor Blato na patamyaw ya sa La Castellana. Si Nini Pato sa Burgos, Galambiyong naman, good morning lang. Sige. Kay Ami Agostines Baron, good morning. Si Edila Oso, nagamonitor siya upod kay Nanay Sabel. Si Dilia Liabi, good morning man. Ariglado relax ka mo makadali, kay may obligasyon ako. Standby, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin,
Ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsusan... Nakarecord na sang 303 kabag-ong nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas kahapon Domingo ka nagdala sa kabilugan nga 40,823 ka mga kumpirmadong kaso sang COVID-19. May pinakadamo nga bag-ong nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Iloilo may 74. Sunod ang syudad sang Iloilo 55. Syudad sa Bacolod may 52. Probinsya sa Negros 33. 32 sa probinsya sang Capiz. 24 sa probinsya sang Guimaras. 23 sa probinsya sang Aklan. Napulo sa Antique. Amo ini ang pila ka mga isip naton sa mga ginigo sang COVID. Sa karon may 5,650 ang aktibo nga kaso sa Western Visayas. Naganubo, nagasaka. Ang buot silingon daw wala permanente. May arabis nga naganubo siya kag kon daw medyo hindi maayo ang proteksyon sa lawas nagataas ini siya. So himuon naton permanente gid. Hindi naton pagpabayan ang tanan nga mga health protocol nga ginapatuman para sa aton proteksyon ina sa aton lawas. Kay purte bigi kuno daw lala pagid subong ang igo sang COVID. Didli kuno siya makamamatay so extra nga paghalong. Morning da. Kay Ami Agustines Baron, si Antonio Floreso sang tabi taxi. Sila niya mabiyahe na. Pang bugas-bugas namin na ya. Bisan paano kay ti kung gabiyahe ka, ambot silingon blaya kinabudlayan mo gid ang imo sini nga ginakaon gikan sa imo pinabalhasan. Kay Jubi Artagami, good morning lang. Sige. Mabuhay kuno ang Aksyon Radio. Si Mario Bacauco Irad, good morning. Si Teresita Locsin, nag-monitor siya sa Salwa Quiet. Teresa, good morning lang. Si Art Tandoyo, good morning. Naga-monitor man karon nga kagahon. Si Melvin Piñapel, upod man naton, karon nga kagahon. Melvin, good morning. Areglado sa aton mga utod, relax ka mo da kadali, pangapi ka mo da, pulo panilig ka mo da, tulutigang ka mo da, kay balikan ko kamo. May obligasyon ako, unahon ko ini. Pero sigurado, balikan ko kamo karon dugay-dugay. Standby.
Di alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na na'y Sa bisan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sangsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan ng palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga na pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig. Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Puwerte man ang mga Pinoy dito. Enkwentro sa Israel kag Hamas to, damo nagkalamatay. Lain to kay rocket yang galupad, mga bomba kag giban pa. So, damo nagkalamatay, wala mapatay sa COVID, sa gira patay gid. Yung mga Pinoy posible base kung magpalauli naman another problema naman sang pungsod Pilipinas. Mapinalumba ni sila puli. Pero ang iban to hindi magpuli ya. Sila nila dire kami ya. Pabinturar kami di kay nga aman. Dako to suldo mo. Tibisan delikado pabinturar sila ya. Mapabilin dito sila ya. Kay padayon sila magatrabaho. Amo ni Blakom nagapasimpalad ka, duha ka bagay lang. Mangin madinalagon ka, o kon base dito mo, pangitaon ang katapusan mo. May kadalagan, may ara man kung kaysa nagpalauli, nga daw medyo hoy-hoy abaga man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Kili Jaylee, good morning. Tamyaw ya utod ya Ginali nagamonitor man. Kay Evelyn ni Pamusino, sang Lower Bicotan, Taguig City, good morning. Si Jubal Trinidad, suki tanani. Hindi ko magsala sa Kabangkalan. Kay Dodge Dalida, kay Alberto Alba, sa San Pedro, Laguna. Gamonitor sa mga balita ni San Negros. Kay Utay Benedicto, sang Victorina Heights, Mansilingan. Kay Toto Castro, sang Bangga Bagol, good morning kuno. Ba, si Barangay Captain Emilda Hamilo Bangbuanga, nagamonitor na. Kap, good morning. Banisa Mayo, baw nami si Banisa, oh. Watching from Mall of America. Baw ka nami, no? Dito siya sa Mall sang Amerika. Kay Rosan Leonardo, sa Barangay Buhangin, Isabela. Baka damo sang stars nga ginpadalaya. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Kay Milagros Morales, nagamonitor man siya dira sa Maaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa
sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba
at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili? Upa niya no ni Saman, may ara nga 51, 52, 53 degrees Celsius. Di, karon nga adlaw kahapon 49. Daw hilanat ba? Di na kumbulusyon ka na ni. Ano natabo sa dagupan nga daw permi, tugigaraw, amo na nga mga lugar ginaigo sang puwerte sa pagkapaang kagkainit nga panahon. Gaano katuman kung ato ka dito? Ang heat index na mabatsagan sa lawas mo, taga 53, 52. Sus, sa aton ganito nga 30, sobra lang nga gaaliwasa ka na. Daw di ba yung chinihan, no? Porte nga pagkainit, pamalatian gid ang aton sinibatunon kabay pa. Halong lang, damo tubig, hindi magpatial sa init. Morning kay Warlito Nisha, nagaupod sa ato na. Si Mark Nel Bulyos, good morning, ga-monitor Suno sa iya, naga-monitor siya. Sige, kay Banisa Mayo, 50 ka stars, 12x. Banisa, salamat gid. Madamo gid nga salamat. Padayon ini nga nagaupod sa aton programa, tagsagid ka kaagahon. Sige, areglado. Mabalik ako pagkatapos ang akong obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Si Dr. Chris Urungo, no? Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, nagpalayag masubra 50,000 na ka mga tao ang nagparehistro sa online COVID-19 vaccination sa syudad sa Bacolod. Umayo pabakuna gi kita. Suno kay Mayor Leonardia, madamo sang nagaparehistro, patimaan nga madamo na ang nagasalig sa pagbakuna kontra COVID-19. Ano pangimuon ta pabakuna kita? Din plion nyo, din mas delikado, COVID kung bakuna. Kinala, dapat COVID ka delikado, kaladlukan, ti kung ipabakuna kita para di matapikan sa COVID. Dua ka pamagi para makaparehistro sa pagbakuna. Una, ang pagi sa barangay o kon online. Ti suno kay Mayor Leonardia, ginatingwaan sa syudad gida nga malambot ang tanan nga target ti kon katunga sobra 90% abi kaluyan nga mabakunahan sa Bacolod ti kundi makasalig kita nga malayo kita tapikan sang kagaw pero hindi magsalig bisan naka first second dose ka na sundon gyapon ang mga health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning. 45 ka-stars ang ginpadala. Salamat gid. Kay Annalyn Nabalitan Ape, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time nila... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 7-1. Una nga bula resulta 7 kag 1. Second draw 25-16. Ikadua nga bula resulta 25 kag 16. Third draw 14-27. Ikatatlo nga bula resulta 14 kag 27. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Are ang winning combination in any order. 40, 21, 28, 57, 25, 43. Resulta sang 658, 40, 21, 28, 57, 25 kag 43. Sa ilo kita, 649, jackpot 15,840,000. Winning combination in any order, 25, 24, 37, 16, 13, 30. Resulta sang 649, 25, 24, 37, 16, 13 kag 30. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. O sige, morning na kay Wilma Inocencio Cabarles, kay Rome Pasustinto. Good morning kay Rome Pasustinto. May lang nga pag monitora, may nga pag upod-upod sa aton tagsagid kakaagaon. Mabalik kami pagkatapos ini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan, responsable ang pagbalita, pagdayo niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat kapos. Operation Chief sang BCPO nagmando sa mga hipi ipatuman ang hugot nga health protocol sa mga barangay nga may ginapatigayon nga vaccination. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginmando karon Aksyon Fred sa Bacolod City Police Office headquarters sa tanan nga mga chief of police sa Koto Barangay nga mayara ginapatigayon nga vaccination program nga mag-assist ka magbulig sa mga barangay agod mamintinar ang proper health protocol sa mga persona nga mabakunahan. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Colonel Lister Lada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Sunod kalyada Aksyon Fred, halin sa lugar sa diin ginkuha ang vaccine nga dalon sa barangay, mayara sang komboy sa kapulisan agod nga mapasiguro nga hindi matandog sa sino man nga tawo ang vaccine magluwas in charge sa vaccination program. Sunod kalyada Aksyon Fred, dapat hindi magkadto ang mga pumuluyo nga wala sa master list sang barangay agod malikawan ang pag-inutok sa mga vaccine center nga gina-provide sang tagsa ka mga barangay. As of now, based sa aton nga coordination man sa aton City Health Office, bali once nga may ara kita sa scheduled vaccination, first ang aton nga DPO will be providing sang convoy security from the command center going to said barangay para sa mga vaccination nga ipag-deliver. Then ang aton nga barangay, supposedly, they will be coordinating man sa aton nga respective police station for the additional PNP personnel to maintain sang order during the course ng aton nga vaccination. Ang aton nga personnel sa barangay, no, kag definitely may tawo man ang aton nga city health. So sila na da ang may authority gid kung sino lang ang makapalapit dira sa aton nga vaccination area. Kaya kabaluman kita may listahan na ina siya based sa gin priority sang Department of Health. Kay ang sa amon sa PNP magluwas sa peace and order na tuka na naman sa amon ang implementation sang minimum health protocol. So ara dang aton nga police to conduct sang recorrida, of course ang uplan sita to ensure sang orderly nga pag-conduct sang aton nga vaccination program. Sa amon sa part sang DCPO siguro sa aton kauturan, no, kay may mga listahan naman ang aton nga barangay. Siguro coordination lang sa aton nga barangay kung ara ang ngalan nila sa amo sila nga adlaw para hindi man sila blama pulan kay ang number sang vaccine limited lang man na siya kag ang aton nga area gamay man. So para ma-decongest naman hindi man kita maginutok sa area, i-coordinate na nila sa barangay kung pwede sila kay base lang maginugusot sila tanan kag hindi naman sila ma-over sa aton nga vaccination activity. Police Lieutenant Colonel Lester Lada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ini nga report ginadulong sa Kalawan sang Santon Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibong habon sa papuputi sang panit, ilok tuhod kag siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Kay Imbong Jucampo da good morning Kay Arnold Vidayo. Kay Noe Erwin Gonzales ang maaw nga pangagda kapit, thank you gid. Kay Bia Jonathan, si Elizabeth Malaka Gamalaw, ara nagaupod sa aton karon nga kagahon. Elizabeth, good morning. Kay Arman Regalado sa Montara, Isabela, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Call. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19.
Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today.
Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito Ako nakarehistro sa online COVID-19 vaccination program sang Bacolod.
Opdan kita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mahalaga Aksyon Fred, nagapakita sa database sa Bacolod Emergency Operations Center ko ni OC nga masobra na sa 50,000 ka mga Bacolod noon ang nakaregister Aksyon Fred para sa COVID-19 vaccination program sa Bacolod City. Inisunod man Aksyon Fred kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Ginpahayag naman ni Bacolod Mayor Bingo Nadia nga madamo na sang nagaparehistro nga patimaan nga madamo na sang nagsalig sa pagpabakuna kontra COVID-19. Duwa Action Fred ng pamaagi para makaparehistro sa pagpabakuna. Una, ang paagi sa barangay, kag ikaduwa, paagi naman sa online registration. Tinaliktan nga si Mana sa nagbukas ang mas maraming vaccination centers sa mga kabarangayan. Kasunod Action Fred sa pagbaton sa LGU sang 19,420 doses sa AstraZeneca vaccines gikan sa gobyerno nasyonal. Yes, ang so far nga nasa aton nakita sa mga 50 plus thousand. And then ongoing pag ng registration nato sa mga kabarangayan. Dapat yan si Dr. Chris Sorongon sa Bacolod EOC. Santon Plus Gold mga ka-aksyon 100% natural gikan sa ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entre pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, 22, Evergreen, Eroga, probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining most wanted person sa police station number 3 matapos nadakpan sa mga otoridad. Ini siya ang ginakilala kay Jupiter Valenzuela, 20 anyos. Residente sa Purok Maymulaton, Barangay Banago, diri sa syudad sa Bacolod. Ini siya aksyon na Fred, kung ini si Valenzuela ang nakitaan sa mga otoridad, partikularmente sa area sa Barangay Singkang Airport. Kag diri na ini siya ang ginserbihan sa mandamiento di arresto. Tunog kay Police Major Richard Pajareto ning si Valenzuela action Fred ang may kasong robbery kag ang ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Juby Victoriano Joso sa RTC Branch 49 na Pitsahan April 22 of 2021.
48,000 ka pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Rektas Patrol with Aksyon Nani Kiraw ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Kay Cory Bidahas, ang quiet da, good morning man. Kay Erlinda Giroy Imalay, good morning. Kay Mark Eugene Mosquera, dira o Sarabia sa La Castillana, good morning. Mark Eugene Mosquera, Sarabia, La Castillana, ini siya. Kay Jerome Lipana, kay Randy Artigas Santisas, good morning man. Si Dayna Regalado, upod masato no, sila ni Russell Gomez. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampitan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon... Kay GM Baikin, GM, salamat gid sa pamahaw. Standby na sa Aksyon Balita o kung Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.